pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Lunes, Pebrero 1, 2021, ikaapat na semana sang tuig. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, padayunon ko pabala ang pagsugid sini. Kulang ang akon tion sa pagsugid na hanungod kay Gideon, Barak, Samson, Hepte, David, Samuel, kagsang mga propeta. Paagi sa pagtuo, nagpakig-away sila batok sa tanan ng mga pungsod kag nagdaong sila. Naghimo sila sing matarong kag nabato nila ang ginsaad sang Diyos. Napakipot nila ang mga ba-ba sang mga leyon. Napalong nila ang nagadaba-daba nga kalayo. Kag nalikawan ang kamatayon sa espada. Mga maluya sila pero nangin mabakod. Hindi sila masarangan sa inaway. Kag ginpangdaog nila ang mga hangaway sang mga dumuluong. Paagi sa pagtuo, ang mga babae nagbaton liwat sang ilang mga patay nga ginbanhaw. Ang iba nagkalamatay sa dako nga mga pag-antos nga wala magbaton sang kahilwayan. Agod mabanhaw sila sa isa ka maayo pa nga kabuhi. Ang iban ginpanguligyat kag ginpangbunal. Kag ang iban ginpanggapos kag ginpangbilanggo. Ginpangbato sila, ginpangutod sang lagari, ginpamatay sa espada. Nagdalang-dalang sila nga nagabayo sang panit sang mga karnero kag mga kanding. Mga imo sila ginhingabot kag ginpintasan. Ang kalibutan hindi bagay para sa ila. Nag-alaplaag sila sa mga disyerto kag sa mga kabukiran nga nagapuyo sa mga kweba kag sa mga gikab sanduta. Daw ano kaayo ang binuhatan sining mga tao paagi sa ila pagtuo. Pero wala pa nila mabaton ang ginsaad sang Diyos. Kay ang Diyos may plano nga labing maayo pa para sa aton. Ang tuyo sang Diyos ang mga manginhimpit lamang sila kaupod sa aton. Salmo sa pagsabat. Magpakaligon ka mo kag magpakaisog, tanan ka mo nga nagalaom sa Ginoo. Daw ano ka makatilingala ang maayo nga mga butang nga imo ginatigana sa mga nagakahadlok sa imo. Daw ano ka makatilingala ang ginahimo mo sa atubangan sa tanan nga mga tao nga nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Magpakaligon ka mo kag magpakaisog, tanan ka mo nga nagalaom sa Ginoo. Ginatipigan mo sila nga hindi maano sa imo atubangan, gikan sa mga paghimbon sa mga tao. Ginatago mo sila agud hindi maano sa mga pagpasipala sang ila mga kaaway. Magpakaligon ka mo kag magpakaisog, tanan ka mo nga nagalaom sa Ginoo. Dayawan ninyo ang Ginoo, daw ano ka makatilingala ang pagpakita niya sang iya gugma sa akon, sang ginkibon ako kag ginsalakay. Magpakaligon ka mo kag magpakaisog, tanan ka mo nga nagalaom sa Ginoo. Hinadlokan gid ako kag nagunauna ang gintabog mo na ako sa imo atubangan, pero ginpamatian mo ang akon pagpanawag sang pagpangayo ko sa imo sang bulig. Magpakaligon ka mo kag magpakaisog, tanan ka mo nga nagalaom sa Ginoo. Higugmaan ninyo ang Ginoo, tanan ka mo nga mga matutom. Ang mga matutom ginaapinan sang Ginoo, pero ang mga bugalon iya ginasilutan sing tama gid. Magpakaligon ka mo kag magpakaisog, tanan ka mo nga nagalaom sa Ginoo. Alleluia, suno kay San Lucas. Ang isa ka dako nga propeta nagpakita sa tunga naton kag ang Diyos nagkari sa pagluwas sang iya mga tao. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Marcos. Sa tunga panahon, sa Jesus kag ang iya mga gintutunan, yadto dito sa tabuksang linaw sang Galilea.
sa duta sa mga taga-Gerasa. Halos lang makapanaog sa Jesus sa sakayan, ginsugata siya sa isa ka tawo nga nagwa gikan sa mga kuweba nga lulubngan. Ini nga tawo ginagaman sa malaot ni espiritu kag nagapuyo sa mga lulubngan. Wala na sing bisan sino nga makagapos sa iya, bisan pa sa mga kadana. Makapila na gingapos ang iya mga tiil kag mga kamot, pero sa tagsa kapagapos sa iya, ginabugas niya ang mga kadena, kag ginautod ang mga salsalon sa iya mga tiil. Sa pagkakusog sa iya, sa bagay nga wala sing makasarang sa iya, sa adlaw kag sa gabi, nagalagaw-lagaw siya sa mga lulubngan, kag sa mga bakulod nga nagatiyabaw, kag ginapilas niya ang ialawas sa mga bato. Malayo-layo pa siya sa makita niya si Jesus. Gani nagdalagan siya, nagluhod sa atubangan niya, kag nagtiyabaw si Mabaskog. Jesus, anak sa labing mataas nga Dios, ano ang himuon mo sa akon? Maluoy ka. Sa ngalan San Diyos, hindi ako pagsilute. Ginsiling niya ini tungod kay si Jesus nagsiling sa iya. Malaot na espiritu, magwa ka sa iya. Ginpamangkot siya ni Jesus, sino ang ngalan mo? Nagsabat siya, ang akon ngalan, amo si Madamo, kaysa pagkadamo sa amon. Kagsagad siya pakiluoy kay Jesus nga hindi lang pagtabugon ang malaot ng mga espiritu sa sadto nga lugar. Malapit sa sadtong lugar, may madamo nga mga baboy nga nagaungal sa banglid. Nagpakiluoy ang mga espiritu sa kay Jesus. Pakatua kami sa mga baboy, agtuguti kami nga magsulod sa ila. Gani, gitugutan niya sila. Ang malaot ng mga espiritu nagwa sa tao kang nagsulod sa mga baboy. Ang bugos nga panong ng mga 2,000 ka mga baboy, nagdinaguso sa pilas pakadto sa linaw, kag nagkalalumos sila tanan. Ang mga manugsagod sa mga baboy, nagpalalagyo kag nagpanugid sa natabo sa banwa kag sa mga baryo. Ang mga tao nagkato sa pagtanaw kung ano ang nahanabo. Nagpalapit sila kay Jesus kag nakita nila ang tao nga gingamhan anay sang mga yawa. Ini siya nagalingkod dito nga may bayo na kagyara na sa iya husto nga panguna-una kag hinadlokan sila tanan. Ang mga nakakita sang nahanabo sa tao nga gingamhan sang mga yawa kag sang nahanabo sa mga baboy nagpanugid sa mga tao. Tungod sini ginpangabay nila si Jesus nga magalin sa ila lugar. Sang manugsakay na si Jesus sa sakayan, ang tao nga sang una gingaman sa mga yawa nagpakiluoy sa iya, paubdaman ako sa imo. Pero si Jesus hindi magtugot, kundi nagsiling sa iya, pauli ka sa imo panimalay kag sugiri sila kung daw ano ang ginhimo sang Ginoo sa imo, kag kung daw ano ang iya kaayos sa imo. Gani naglakat ang tao kag nagkato sa Decapolis nga nagapanugid sang ginhimo ni Jesus sa iya, kag ang tanan nga nakabati sini natingala gid. Ang pulong San Diyos.